Ang amon partnership no ni Pastor Aaron, uh, I think uh, maatras ta almost 15 years. Bindotik Bindoti kilala kami nga daan tungod kay ang iya sina nga magulang no si Sir Allen Caldeo, uh, batchmate fugid, no sa Bible College. Uh, kami to nga uh, grupo hay, kami to ang uh, dunganay graduate sa Bible School. And then sang uh, si Pastor Aaron nag uh, sulod sa Bible School. Uh, pero may mga kami istoryahan na itong kaiti ti Arap malang kuda sa sulod yesterday before sa Maranata. Uh, Asta nga nag uh, pastor siya sa Silay. Uh, dito na buo no, ang isa kahandom nga mag uh, mag-unite, mag-fellowship together ang like-minded no, ng mga pastors. No? Uh, medyo kami patong na ginatulutang la nila ng mga leader nila. No? Kati, uh, may ulo edad naman. Okay. Uh, ako bin, no, si Engineer Glenn Amantilio, uh, kami na nga dua, no? ang medyo elderly sa group namon din ang mga dason sina ng mga tao b't like sila Pastor Clyde no kami sila Pastor Angelo, Pastor Daryl Servano no so almost every two months no galibot kami sa mga churches ga conduct sang fellowship no, para ma ang goal ng dito namo no ma restore ang uh, biblical nga mga teaching sa tunga sang mga pulpito. Kaya tinakita nakita namun sa unang uh, una, nag amat na decline. No? Ah, may mga practices na nung uh, hindi na biblical. Nga siling namun kinang nano natun uh, updan ka trabaho on nga kabay. No? Nga ma-restore ang ina nga mga butang. So, kung amon kumbalikan balikan ko lang, no? uh, may mga inaway no nga ti theologically nga natubang kami together with Pastor Aaron no kag uh, may mga tao man no nga ti wala man nalipay sa'mon, sa nga siling namon ti way man kami na mahimo no as long nga uh, siling namon insakto man ang amon ginatindugan no din ti indi man ta pwede magupdanay sa mga uh, indi man sakto no or indi biblical pero ang akon gid no, nga pagpasalamat, nagpagdayaw sa Diyos, nga, nga mong partnership no, ni Pastor Aaron, wala lang ba nag sa uh, kun kung ano lang ang uh, makita no, ng mga errors na dapat i-correct. Uh, sa 2011, may uh, humbling experience no, nga natabo sa akon. ngatik no. nga ti sila kugani, uh, kung kami para nimesis ni Mrs. Magistoria, uh, maybe amunan um, ning uh, end no sang uh, kun ibutang mo be career ang uh, pastoral siling ko amo na ning end no uh, i think siling ko diri na mag end and then kinang nano na ma numdom sang lain nga trabaho uh, guwa sa four corners ng church no? ang una nga mga tao nga ginggamit sang Dios nga nag uh, kadto sa amon nga nag-express sang ila support pangamuyo no kag ti nabalang makita mo ang tagipusoon nga nabalang nagapatawad gid ang inyo pastor no uh, uh, sila no ni pastor Angelo nagkadto sa balay nga silingay naman kun i-recall namo ni Mrs ng 2011 experience uh, kag wala na gid sang iban nga tawo nga nagkadto sa amo sa ilang duwa uh, ang inyo pastor That's why sang gin send niya sa ako nagtawag si Pastor Aaron kag inhatag niya ng Psalm 32. And siling ko hindi man ipalagpat. So, nga ginhatag niya ni. Kahit Oh. Kay ti ah, sa ako mismo no ah, naka-experience sang grabe nga pagpatawad. Oh. Sining mga tao nga ti ah, siling ko nga tingala man sila sa amon before. Oh nagsiling ko kung grabe no uh, with all humility bala makadto sa imong maghakos ang magsiling mabalik ka pastor no mabalik ka no kag nagapasalamat ko sa Dios sa ila encouragement kag pangamuyo no uh, naka 24 years naman ko sa church no? sa bugay sang Dios kag kaluoy sang Dios so sa sini nga aga ginbasa naman pero gusto ko lang gid bibalikan no ang uh, text nga aton pagatun hoping by God's grace makita naton una gid no ang ginhimo ni Kristo sa aton kabuhi ibindo salmo ni siya no ara siya sa old testament no pero kung i ni no sa ginhimo ni Kristo sa cross kabay ang akon pangamuyo ang aton mga baba -ba magasiling dalayawon kang Dios dalayawon kang Dios hindi niya uh, inabalang balang uh, experience lang ni King David out of nowhere hindi. No? Dugay-dugay lang tawon ta ang context na and then buuho naton di ni nagsugod no nga uh, maragtas and then nga uh, naglabot si Haring David sining Psalm chapter 32 nga ang iya gintagaan bugat no ang pagpatawad no the blessedness of forgiveness. But gusto ko lang balikan, pagbasa no? ho natin ina, just follow it with your eyes. Siling sang Psalm chapter 32, Blessed is the one whose transgression is forgiven. Ah, kung may mga markers ka mo, kuritin nyo na. Whose sin is covered, blessed is the man against whom the Lord Counts no iniquity, and his whose spirit, there is no deceit. For when I keep silent, my bones wasted away, through my groanings all day long. For day and night, your hand was heavy upon me. My strength was dried up, as by the heat of summer, sila. Verse number 5. I acknowledge my sin to you, and I did not cover my iniquity. I said, I will confess my transgression to the Lord, and you forgave the iniquity of my sin. Verse 6. Therefore, let everyone who is godly offer prayers to you at a time when you may be found. Surely, in the rush of the great waters, they shall not reach him. You are a hiding place for me. You preserve me from trouble. You surround me with shout of deliverance. Selah. I will instruct you, verse 8, and teach you in the way you should go. I will counsel you with the eye upon you. Be not like a horse or a mule, without understanding, which must be curbed with a bit and a bridle, or it will not stay near you. Verse 10, Many are the sorrows of the wicked, but steadfast love surrounds the one who trusts in the Lord. Be glad in the Lord, and rejoice, O righteous. Shout for joy, all you uprights in heart. Magapangamuyo kita. Ginoo, gaayo giko sang imo kaluoy tuguti sa imo pulong nga amon pagatunan makita si Jesus Mahimaya si Jesus Christ. Maluoy ka, Lord. Ibugay nga si Kristo amo ang masintro sa sininga nga pagtuon. Di man Lord pagtuguti nga ining imo alagad Amo ang makita maluoy ka. Tuguti nga si Kristo ang Ginoo nga nagapatawad amo ang mapadunggan sa siningaga. nga Gamita ang imo pulong sa kadayawan nimo. In Christ name we pray. Amen ma kuha lang tanay background no sang uh, nagligad nga si Mana, nagsiling si pastor Daryl Sorbano kita nay kami namangkot ko sa iya nako pila ka oras sinya so, mga 45 minutes lang maninoy no siling ko i will try huh? i will try huh? kami sa church abnormal ni nga oras akon no huh? Kaya kami bisa church ang among service gi start uh, ang Sunday school start 9:30 to uh, 10:30. Tinga ako na siling sa akon nga Sunday school teacher if ever 9:30 tatlo lang ang ara na kundi mag-start. So good to 10. Pero wala pa ko nagsiling nga utda ang Sunday school 30 minutes lang, hindi no no. sila 9 o nagabot sila 10, One hour na dapat. So, one hour, eleven. May break kami. May snacks na na eh. na namun. Kasi rin namun, pangaman. Kaya nga mun, panimbawan, gasugod usay, eleven thirty. Gain kami alauna na. So, kabay, madula sa panguna-una ko nga hindi niya akong church. <laughs> ha? <laughs> Kaya ang kaginot sang inyo lugar, sa tungkol kay out, daw amuha amo sa church ko. So base bala batya gonya nga uh, simbahan mo ni. Eh. So wala ko dala rilo. Ha? Nakabay madum duman ko nga 45 minutes lang ta. Okay? So balikan naton. Psalm 32. Atras ta gamay. Kuon tanay ang background sini para maintindihan ta. Ha? Kay may mga dira nga tinaga si Haring David nga repeatedly Kung ginasunod ninyo ang pagbasa kaina makita naton like the word iniquity, sin, transgression, ano ni nga mga butang. Ano ning ginambal ni Haring David nga mga iniquity, mga sin, mga transgressions, nga siling niya, they are covered, they are forgiven, di ini nagsugod ang tanan. Kunin mo lang taon, parts ang background sining Psalm chapter 32, Matras ka to 2 Samuel chapter 11. Anong natabo dito? Nakasala si Yaring David. Ha? Sa kaibat si okay. ba? Hindi lang to simply nga adultery. Ha? Kung natun lang tawon ang 2 Samuel chapter 11, may upod nga murder. Kaya di, hindi man siya ang nagpatay kay Uriah, pero iya tuya plano sa puyot sang inaway siling niya sa iya nga general ibutang si Yuraya in front of the war anong tuyo ah, parang patay na lang anong kuan sina para may cover up kubiran ang sala nga nahimo and then magpakalinong na lang and that is true almost siling sang iban nga mga komentator 9 months nga nagpakalinong si Haring David. Nine months, ginkowera niya ang shame, ang tanan, nga ipikto sang sala without any words. Halindid to sang pagkapatay ni Uriah until pagabot sa 2 Samuel chapter 12 ang ginoo na ang nagpukaw kay Haring David. So may confrontation nga natabok. Chapter 12 ginpadala na si Prophet Nathan. Ha? Huh? So si Prophet Nathan, huh? nagamit sang isa ka uh, matahum no nga illustration, tinya ti Haring David, hari kaman anong maayo sini? Ha? Huh? May diri isa ka manggaranon nga tao damo siya mga karniro andin may diri pigado nga tao may isa lang ka karniro na din siling ni Prophet Nathan naging sining manggaran nun ang karniro sang isa no? anong maayos si ni Haring David ah, oh, way pang duwa-duwa si Haring David 2 Samuel chapter 12 dal ana sa tubang kuwa din patyun na na wala man lipod-lipod si Prophet Nathan dohol di authority halin sang, sa aton ginoo siling ni Prophet Nathan kay King David Thou art the man. Ikaw to. Ikaw to. No? Huh? And then, sang nabatian na, na ni Haring David, no? Huh? nasulat ang sam chapter 51. No? Huh? Kung natin lang inang sam chapter 51, no? Huh? isa ina ka penitent Psalm, Ah. Uh, tapos ang confrontation, ha? Ah, uh, ginsulat ina, uh, nagpahayag na si Haring David, nakita niya na ang iya er sinfulness. That's why verse number 1 sang Psalm chapter 51, nagsugod si Haring David, "Have mercy on me, O God. Have mercy on me." maluoy ka. After all those pilaka binulan, nga ginkubira niya ang iya, shamefulness, ginkubera ni Haring David ang iya, kasalanan, wala sing nakabalo, sina nga butang kay ang possible nga mga witness, wala naman. Huh? But there is a God who knows everything. So, sanggin confront si Haring David, siling ni King David, have mercy on me have mercy on me. No? Oh. Psalm chapter 51. Have mercy on me, O God, according to your steadfast love, according to your abundant mercy, blot out my transgression, wash me thoroughly from my iniquity, and cleanse me from my sin. Munang iya pangamuyo, ba'o maluoy ka, tinluoy mang kuginoo sa akon mga kasalanan. And then, kung ka dito sa verse 13, sa chapter 51, sa Psalms, ang iya resolusyon, kasimple lang. Patawaron mo ko, then I will teach the transgressors. Himuon mo ni Ginoo sa akon mangkon kong pagpatawad nimo ang kaluoy nimo I will teach the transgressors your ways. Sinners will return to you. Deliver me from blood guiltiness, O God. O God of my salvation, and my tongue will sing aloud of your righteousness. I will teach the transgressor your ways. And then, naog ka dayon, Psalm chapter 32. So, munang pasunod. Nagsugod ang tanan. 2 Samuel chapter 11, nakasala si Yaring David. Chapter 12, sang 2 Samuel, ha? may confrontation nga natabo dira. Ha? Din confront ang sala nga nahimo. pag sa Sam chapter 51, nag-ayo si Yaring David sang kaluoy pagpatawad sang Diyos sa iya mga kasalanan. And then pag-abot sa Psalm chapter 32. Kung may Bible ka mo, ang iya hiding sina, no? A maskil of David. Ha? Huh? Ang word nga maskil, huh? Ang bot isiling is instruction. This is a song of instruction. Munang iya Resolusyon sa Psalm 51 di ba? I will teach the transgressors all your ways. So ari na karon ang instruction sa Sam chapter 32. Matapos niya na angkon ang kapatawaran sang iya sala. Huh? Iya na karon i tudlo how blessed he is, how blessed the God who forgive. Sa so, munang lantaw natin sa siningaga. Nagsugod ang Psalm chapter 32 sa verse 1, kag verse 2, similar sa Psalm chapter 1. Matras ka to Psalm chapter 1, Blessed is the man who walk not in the counsel of the ungodly, 'di ba? Psalm chapter 1 verse 1. No? Uh, Bulahan, happy is the man who walk not in the counsel of the ungodly. Dito sa Psalm chapter 1, nakafokus ang blessedness sa relationship natin sa Diyos. Our intimate relationship with our God. Pag-abot din sa Psalm chapter 32. Ang word nga blessed nakafokus sa ginhimo sang Dios kay King David. Ano ang ginhimo sang Dios kay King David? Kun lang nato ng bilog nga chapter, nakalibot siya sa simple nga tinaga forgiveness. Forgiveness. Huh? Ginrecognize recognize ni Haring David that our God is a God who forgive. Uh, may apat ka butang kita lang tawon. Uh, Ini nga mga butang kun maintindihan ta lang, uh, Fully ma ang nabato naton nga kapatawaran. Ha? Uh, I don't know no kung paano kamo di man ta kilala anay diri sa inyo ti si Pri si Pastor Ero nang mas kilala ko no si si uh, a si seriati no bag kami nang kilala anay na no, ko di no sa every time may LRI i think kadamo na ko ka na nang kadto di no Alin kay tindi man ko bi tao man ko ngara lang ko sa higad lang ba no? Hindi ko bi ba Except kung makatindog na ko sa tunga, taymo ng siling ko. Uh, kung pabayaan nyo lang ko di, kag wala na mag-signal Basi, mabutan kita hapon di. Huh? Ha? Yeah. mo ng siling ko tan iba. Na Hindi ko tao ngayon na balang. May mga tao nga kung ibutang mo sa kapihan, isa lang ka oras, tanan nga tao kapungko sa kapihan, kilala na nila. May mo na, di ba? Pero ako, hindi. Butang mo ko sa, ma hagaron mo kulagaw masiling kabi mapasipalay tabala pastor ikaw ako sakay ka lang madrive ko pwede kita bala kaabot sa sipalay nga hindi mag ay mabuhi lang ko nga mahipos lang ko kilid mo ha huh? hindi so, mo kaistorya hunti wait istoryahan na uh, ano gid yung problema huh? So, kung gusto nyo mag-enjoy lagaw, so hindi nyo ikaw pagdala. kay huh? Kahit hindi ka mo mag-enjoy, ti Uh, kwan na balang kung di ka mamangkot, mangkot, di mo ko magsabat sa No? Huh? Pero kung ara na ko sa tunga sang pulpito, alain na na ang istoryahanay. Ha? Huh? Alain na na ang istoryahanay. So, apat lang. Huh? Number one, verse one to four. Blessed is the one whose transgression, lang tawa, ha? Huh? Transgression is forgiven whose sin synonymous na, di ba? Transgression, sin is covered. Verse 2, Blessed is the man against whom the Lord counts no iniquity. Uy, similar ng tatlo. Ha? Una, yung gamit ni Haring David, transgression. Ano ang transgression? Paglapas, aton nga ilunggo. No, may standard na ginbutangan ang Diyos, ginlapas nimo. No? Kita nga mga tao nagrebuild against sa standard ng Diyos. That is transgression. Paglapas sa kasuguan, paglapas sa standard sang Diyos. Makita ta nga batasan sa mga kanakansang Diyos sa may pagwa nila sa Egypt. Oh, sa church, gasiris kami. No? Sa kaluoy sang ginoo na katuig. Ara pa lang kami sa Numbers. No? Chapter uh, 26 na kami kahapon. Kaya kada Sabado man lang. Oh, sa mon prayer breakfast. Sangga tuon kami, Exodus nagwa sila sa Egypt. Ginalantaw namun ang maragtas, ang kabuhi, sining nga mga tao pakadto sa Leviticus, pakadto sa Book of Numbers, bow makasiling kay grabe nga mga tao. Grabe ka rebuildi. Eh. Na balang repeated li kun basahon ninyo ang Book of Numbers no batian nimo ang mga tinaga bala Moses Gindala mo lang bala kami dire sa nga lugar para mapatay Tani, wala mo na lang kami gindala, dere. Tani, dito na lang kami. Nga agin pagwa mo pa kami. Pero kung atrasan mo ang Leviticus uh, Exodus chapter 1, sinong nag-ayo sa Diyos? Nga pagwa na sila. Hindi bala sila man? 400 years, ato kato to sa Egypt, 400 years, you're a slave. Nag-aayo ka sa Diyos, saan mo pa madumduman? Ginoo, ang imo promisa, ang imo covenant to our father Abraham. Karuna dumdumana, ginhimo na sang Dios sa iya pagkasubirano ang dapat himo na hilway ang mga tao ay nagrebuild di sa Dios. They transgress the law. Ti ni Haring David verse 1, no? My transgression, my sin, Romans chapter 3 verse 23 Huh falling short of the glory Romans 6:23 All of us are sinners Ang word dira nga sin is kuna no uh, archery nga term you miss the mark May may marka nga gusto sang Dios malabot naton the glory of God we miss the glory of God. We miss to glorify God. Kung ibutang mo sa kay Haring David in context sa Sam chapter 32, ang sala ni Haring David sa kay Bathsheba, sa kay Uriah is against the law, sa standard sang Diyos, and it is also missing the mark. Kaya ang Diyos dapat, ang standard sang Diyos, holiness sa iya mga kanakan. But King David failed to do that. That's why si King David, I transgress my sin, verse number two, iniquity. Magsiling ka iniquity, twisting, ginlubag. Ang standard siyang Diyos, tadlong, ginliso ta inliso ni Haring David ginguba niya ang standard sa ngatong ginoo so tatlo ka lagko nga butang nga nagapakita kung ano ka makasasala ang tao si Haring David he transgress the law he rebel against God he missed the mark and then he twist sang standard sang aton Ginoo. Pero kabalo ka mo? Sa likod sinang tanan. Obserba rin nyo ang duha ka bersikulo. Verse 1. Transgression is Ano sila niya? Forgiven. Sin is covered. Verse number 2. Counts no iniquity. Ano na nga mga butang? That is grace. Makita naton dira sa una nga mga bersikulo, no? Ang katahom sang ginatawag naton pagpatawad. What forgiveness is? Forgiveness is the expression of God's grace sining undeserving nga tao. Forgiveness is an expression of God's grace sining tao nga nagrebelde. With all those things na ginimo sang Dios kay King David, he rebel against God. He transgressed the law. But the Lord, siling sang verse number one, siling ni Haring David, your transgression is forgiven. Verse number one, your sin is covered. Ginkubiran. Ang pinakatahumara sa verse number 2, your sin, wala na ginisip. That is all an expression of God's amazing grace. That is what forgiveness is. It means, kung ibutang na sa aton life, sino Kita na, di ba? That is me. Kung siya po, si Apostol Pablo papahambalon, oh, what a wretched man that I am. Wala sang maayo diri. Pero kung lang taon natin, kung natin lang ng taon ang Book of Romans, chapter 1, chapter 2, chapter 3, ang... Ginut lang ni. Hindi ni impirno. Intindihan nyo? Ginut lang ni. But siling, kung wala tagin luwas ang Diyos, kung wala gintugtan sang Diyos, makalabot ang bugay sa aton, sobra pa di. Say, so magsakay kami, magdulong ko sa bata ko, everyday sa eskwilahan, halin sa handumanan pakat sa Santa Fe sa may Maranata High School. Makumod-kumod ng bata, kainit. Adlaw lang na anak. Hindi pa na -imperno. Hindi ka magtuo kay Jesus, ikaw ang John Piper, yung pa impirno Wait way, nag-John Piper, na isa kaysang gabusong si Mrs. Gabasa ko, Sang libro ni John Piper, ha? ang Desiring God, na libro. And then every day, magpamati ko sa akon devotional book of romance ni John Piper every day. Muna nga nag-John Piper. Pero kung nadugangan pag na isa kalalaki, pagwaon pa man namun si John MacArthur. Ha? Kung nalang-alangon, kung naghampang bata ko one time, sinya, imaginary man lang. Siya pungko, dira, sino ganit tayo, kung ano si Jan MacArthur, pungko da Jan MacArthur. Hindi pungko da Jan Calvin. Ha. Siya sino ganit katatlo tayo, kung apat kami, sila ko banhawon tanak si Jan Bunyan na. ha. Buhi unta. Ha? Siya kung bayi, na, kwanne, si Marvelous Grace. Hindi kung magduwain ako, gusto mo buuhon tang kanta? No, of our loving Lord eh, no, para kanta. Ha? Pero that is true. Hindi no, impirno. Kinhilway ta sang Diyos, hindi ba Our transgression is forgiven almost every day, not almost. Kada adlaw, we rebel against God. We deserve nga pinahan sang Diyos. Pero at, anong aton na baton? forgiveness. Hindi yes. ba dapat magasinggit ni nga ba ba ka ba ginoo salamat gid. Nakabugtaw pa ta ba ginoo salamat gid. My transgression is forgiven. My sin is covered. Kadto ka sa New Testament. Ang covering sang sala sa Old Testament nga practice nagsugod na na di ba la? Ang mga halad to, kung natunan ninyo ang Book of Leviticus, ba ma-appreciar ninyong grabe? Sanggat tuon kami sa church sa Book of Leviticus, gasiling ko grabe ba? Kung gintog tanbis ang Diyos nga amugya pun nga sistema, ang Old Testament sa sistema, subong kaluoy sa aton. Guru ka adlaw ga aso na ding lugar. Kasala katubit-bit kasang Mahalad ka Anong tuyo sina? Para may covering, hindi ba la? Pag abot sa New Testament, here comes now our high priest, the Lord Jesus Christ, nga silingga ni sang book of Hebrews, labaw sa tanan. He is better than Moses. He is better in the Old Testament sacrifices. Ang iyagin mo sa cross, sufficient enough to cover your sin, my sin. What is forgiveness? Forgiveness is an expression of God's grace. Kabay, munang siling ko sa inyo, this mouth will shout, will sing, will praise the Lord day in and day out. Verse number two. Our iniquity He counts no more. up lang be. Kunin up lang. I don't know what will happen sinang pala abuton ngayon na. Huh? Ang church excited Masugod. good uh, ini nga uh, adlaw ang amon Sunday school sa libro ni John Piper nga Come Lord Jesus Come. Huh? excited sila kay ti exciting man lang taon ng future nga butang. Huh? na kung ano ang palaabuton nung nga what awaits as sinang palaabuton nga ina, No? Pero samtang gahulat sina bago na mag-abot ang coming ni Christ kung i-pile up siguro ang aton sa lay don't know kung ano naka kung galantaw kamo sang movie nga ano na Bruce Almighty inopen ang tanan nga mga records vertical laba sang records kung na bi ang piling system ano ay ang kalaba ang aton lista nga kung lista to sa kasalanan ko pero lang tawa bala ang siling ni Haring David counts no iniquity. Why? Forgiven. Forgiven. That is grace. That is forgiveness. Means kung kita ikaw sa sining aga ari ka tungod kay Nakabalo kita, bugay sang Dios nga naluwas kita, kabay hindi na pagkalimti nga mutang I am forgiven. My sin is covered, my transgression is forgiven, and he counts my iniquity no more. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord. Materanuman ang nahimu ni Karing David, Our God is a God who is forgiving, abounding in love, merciful, merciful. Kung ibutang mo sa Lamentation chapter 3, oh. grabe na dirang verse number 22, ginamimurize naman na, di ba? The steadfast love of the Lord, ano ko ano? Never, sisir. Kung naguntat bi, patay His mercy never come to an end. Anong new every morning? Siling ni Jeremiah, Great is thy faithfulness. Atras ka. Chapter 1, chapter 2. Atras na gamay. Book of Jeremiah nga na siling ni Jeremiah nga mga butang kay nakita ni Jeremiah they are worthy nga papason because of their iniquity pero ginuyatan ni Jeremiah ang karakter sang Dios you are all loving all merciful faithful God thank you siling ni Jeremiah we are not consumed by your anger. Similar sa tinaga naging gamit ni King David. Wow! Siling ni King David, Thank you, Lord. I am forgiven. What is forgiveness? Forgiveness is an expression of God's grace sa tao nga hindi igid takos all of us are not Siling pa mga sikat ng mga manugwali sa Amerika. If you think that you deserve heaven, then you don't know the gospel. You don't know what the gospel is if you think you deserve heaven. Forgiveness is an expression of God's grace. Kag makita tana, ang biblical theology sinang pagpatawad bao halin pa na sa Genesis chapter 3. Lantawa bala kung anong ginimo sang Dios all the way na Genesis chapter 3, nakasala si Adan kag si Eva, di ba? Pero ang Diyos nagpahayag sang bugay. Pangita niyang tao. Yung niya, niya. himu ang tao sa kaugalingo niya nga covering sa yalawas pero no, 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 no. Nagpatay ang Diyos sang sapat, gincover sa lawas ang tao pagkamatarong ni Kristo, pag-abot sa New Testament. Move forward ka. Inbugay sa'ng Diyos, nagdamo ang tao. Nagkalabot na ang kasalanan sa'ng tao sa Diyos. Papason sa'ng Diyos ang kalibutan. Pero hindi bala may bugay naman. Noa and his family gintugot sa'ng Diyos. Pero pwede lang, ubusan na Kung nasawa ko pa na maglantaw TV, o sayo muna, o sayo, wala ko galantaw report. Hindi ko siya. No? Halimbawa, may masiling, isa ka tatay, ginamuning bata, masiling lang siya, dahil, na sa dayon baw kanami kun tupad ko na, patyon ko na. Muna sa'yo, agbayan ko na siya. Ang balon ko siya, ma, kung wala, tagin luwas ang Diyos, basi, sobra pa da ang ginhimot. Ha? Sobra pa da ang ginhimot. Every time nga ang tao kahimu, sala ang bugay siling ni Apostol Pablo nagabugana. Book of Numbers, ay grabe. Basahan nyo sa Book of Numbers si Kura. Huh? kay Moses. Ginbuksan sang Dios sang duta, ginlamon ini nga mga tao sang duta na siling pasang kadamaan amutong una nga ekspresyon sang impyerno ginlamon ginkaon natulog lang nagpiyong lang isa kagabi, ang Israelites pagkaaga Moses grabe ayo naman si Moses sa Dios maluoy ka ginupatawara man sila kay ti siling sang Dios oh dlaga nang daan kay nagkalamatay na sige na ga ang kalalatan na ginatag sa si Dios kasugod na O siling sang Dios oh dlagan tosto nga iron bitbitang imo nga tungkod and then pagkadason sina Grabing rebellion pero ang Diyos nag-provide sa kaluwasan rebuildi sila, wala tubig. Ayo sila sa Diyos. Si Moses nag siling sang Diyos. Okay, Moses, hambala ang bato, matubod ng tubig. Guru, wala na. After all, pila nakatuig nga agwanta ni Moses. Ha? Imbis nga ang balon, lampusa niya. Bisan sa rebellion ni Moses, ginluwas gyapon sang Diyos, di bala, nagwa ang tubig. Lakat sila, pila lang kay Nadlao, march sila. Kumod naman sila kay Moses. Bao, Moses, ano ni? Kapuy na Moses. Gakaon kami sang pagkaon, halin sa luting. Daw mga kwan sila, daw, ilang matiyag sila ko galingon. No? No na-stranded ba nga nag na lang sang supply? Si pa bala pag mo sa gamang mudyot ka na lang daya. Pero kumod sila. Ah, padal anhang Dios man oga. Oh. Ang makagat patay. Pero hindi bala may bugay naman. O oh, Moses, nga muyo si Moses bago ginuupatawaran ng mga tao, o oh, obra oh, ubra kada brazen serpent lagan tunga. Pagabutos to nga tanan nga tao kag magatuo nga ina nga ginubra nga brazen serpent makaayo sa ila maayo sila kadto ka sa New Testament John chapter 3 as Moses lifted up sining brazen serpent hindi bala pagabot sa John chapter 3 those who believe in Jesus will be saved sino ni rebellious sino ni sinful. Sin oni those who twist sang pulong sang Dios. Kita na. Forgiveness is an expression of God's grace. Secondly, secondly, verse number five. Kita tang do the methods of forgiveness. I acknowledge my sin to you. I did not cover my iniquity. I said I will confess my transgression to the Lord and you forgive the iniquity of my sin. Diin? Paano nakalabot si Yaring David sa acknowledgement paano nakalabot si Yaring David nga hindi niya kubira ng iya sala paano nakalabot si Yaring David sa confession of my transgression to the Lord atras ka to sa verse 1 and 2 kita niyang bugay sang Dios. that's why David, si Yaring David siling niya I will acknowledge my sin There should be acknowledgement of our sin. Kung kanto ka dito sa First John 1.9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Siling sang iban, hindi na kinanglanon ang confession. Huh? Sang uh, early pa lang ko sa Bible School, nagpresidente ko sa isa ka organization. do ako ang pinakabata nga nagpresident tigin confront ko no nagpungko ang mga una nga mga president mga maayo man to mga alaman pati amo ning discuss ginpatawad na ta di ba tinga ang mga ayo pa nga makonfess pa hindi na kinanglan nun. Kaisa ka lang mga yu, patawad. Nagpatawaron ka na sa'ng Diyos, for all. Ano pa ng mga future dira? Kahit eh, ang kapatawaran ko no, past, present, future mo. Ipatawad sa'ng Diyos ang aton mga former nga sala, ang present nga sala, ang mahimuon mo pala nga sala, ginpatawad na na, hindi na kinang i-confess. Pero kung lang tawon ninyo ang pagplastar sa'ng Greek dira, pagsiling nga, if we confess, hindi na ya once and for all lang. There should be confession every day. Kaya mo mo nang tinaga ni Haring David, I will acknowledge my sin. I will not cover my iniquity. I will confess my transgression to the Lord. Kinaanunta kita nga kaluuyan matubang sinang Dios kay na adlaw adlaw sa aton pagkabuhi baw Ginoo patawara ko nakasala ko Kabay ang ekspresyon sang bugay sang Dios day in and day out maga pahayag sang nga balatyagon sa aton sa atubang sinang balaan nga Dios kag magsiling kita Lord patawara ko nakasala ko that should be the proper response sa bugay sang Diyos. Learn na na. Kinamat-amat na na dula, di ba? Nagseminar kami, nagligat, ligat nag, nag kami seminar sa sa namang ka-ministry, family counseling, tinag na sa point sa relationship sang husband and wife. Isa sa gintagaan bugat sang lecturer ang confession. Tunan natun, labi na kita nga mga lalaki magsiling sa aton asawa tawara ko kasala gi ko bala sa imo. Nalipat ko birthday mo gali. Amot gapangayo ka mo sorry sa inyo asawa. Atanan nga ba na nga ready? Hindi ko makadlok pariyaman ta. Ha. Nga samtang ga ga, ga kami and then pagkatapos lecture may open forum tupad namon namon mga asawa. No? Huti ko sa asawa ko, kapila ka bisis na ganyan. Ang but ko madumduman mo pa kung nakapangayo ko, sorry sa mo. Siya, dumduman ko sa, kahit mas 17 years na kami. Hindi daw, kaisa pa lang. Kaya mo siling ko, tao ko nga hindi ko. ini ko patawad sa asawa ko, patawar lagi ko, hasta subong, hindi, pag ikaw kabalo maghambal, I love you. Oh, kaya dako ko sa balay nga wala ko na nabatian bi. Kaya ko sa balay nga ang tinaga bala nga I love you, never ko nabatian. So pag mabatian ko na daw matiyagan ko daw iw. So kung paano ka nang aluyag? na lang asawa ko. Iw gina sa akunya. bugat nga butang. Pero kung atun lang tawon ng siling ko gani, sa amon be relationship sa mga asawa, siling ko grabe nga bugay sa'ng Diyos. Pero mo nag siling sa asawa, asawa ko, ang balan nung ginapirmi, bugay ka sa'ng sa Diyos ako. Sandiin ko magtulok. Nga dapat amunang magdala sa akon nga all the way sa kabuhi kuya palang gaon na kaya alagaran ta ka samtang ginawa pa ko kay e, bugay ka sang Diyos ako ano nalang ayhan sa Diyos nga nagbugay nga kung lang taon gani sometimes we try to cover it up nga ba sang ostrich nga pa nga di ba kadako na siya kabalo ka mo kung anong iya karakter sina kung may kontra na siya, madalagan na siya. Iyawan ka na laga sa iya. Dasig na siya madalagan. Pero nga ah, damo o stretch, kapatay. Kaya ang iya na himoon, madalaga na siya, kag daw niya na nga daw wala na kontra niya, manago siya. Pero kabalo ka mo kung anong taguon niya? Ang iya ulo. Butang niya na sa dalong. Duko na siya kay gamay man ng ulo niya. Ibutang niya na kung may duta na dira, ibutang niya, lubong niya na kung may ilamon, ibutang niya na ang iya ulo sa ilamon. Thinking nga nakubiran niya na. Hilway na ko. Mula niyang balaan, dako palawas niya sa ulo niya. And sometimes that is true sa We try to cover sin. David do, ginimuna ni King David, wala sang natabo okay lang daw okay man lang napatay na si Raya okay lang so gin nag silence si Haring David para hindi mahalata ang gravity sang sala nga nahimo pero may makubiran sa Dios wala ang pinaka the best nga himuon si Ling ni Haring David acknowledge it do not cover it confess it to the Lord your God Tagamon na, na until now ang kamatuuran nga dapat naton himuon. Acknowledge it. Don't cover it. In God's time, malutaw gina. Malutaw gina. Thirdly, repeat na lang. Thirdly, grabe no? Grace, ang forgiveness is an expression of God's grace. It is an expression of God's grace. Grabe, ginpakita sang Dios ang iya grabe nga bugay kay ti ammo ammo tani, ni. We transgress the law. We we miss the mark, pero grabe ang Dios ginpatawad ta sang Dios and the proper response sa sina nga butang should be ikaw kag ako kitatanan dapat makatuon manta ta magpangayo patawad magrecognize sa aton kasalanan sa atubang sinang balaan nga Dios sa atubang sinang balaan nga Dios i learn ta na din lantawa lantawa mga tinaga ni Haring David, verse number 6. Therefore, let everyone who is godly offer prayers to you at times when you may be found. Surely, in the rush of the great waters, they shall not reach him. You are my hiding place. Grabe na, ang pag-recognize. You preserve me from trouble. You surround me with shout of deliverance. And then, nantawa ang verse eight, I will instruct you teach you in the way you should go I will counsel you with an eye upon you And then be not like a horse or a mule without understanding Be not like them It's learned to understand that we are all recipient of God's grace Let's learn to understand. Ang aton pagtipon sini nga aga kabahin ini sang pagkilala nga ginbugayan ta sang Dios. Muna nga tadi. Hindi niya para lang may check attendance nga Or shall we say nasub andi ah, ko bala kun indi ko kasimba mo. Lain balat balatyagon ko daw mamasakit ko kun indi kasimba mayo mana nga balat yagon pero kabay hindi na mong magdala sa imo diri sa simbahan kad tuli sa simbahan kay ginpatawad patawad ka sang Dios nakabaton ka bugay sa Dios i acknowledge na nga butang huh? let us understand sang kaayos sang Dios aton kabuhi siling sang selmista no i, butang na nga amo nang siling ko bala pirmi halin gagain na no kun aton lang gidya nga kun siling pa na sang isa komentator ko naintindihan ta lang bala ang pagpatawad o malupok gidyang ulo ta di na kaya i-contain dia si apostol Pablo oh. Romans Chapter 1 plus tar niya tanan. Ano ang tao? Grabe ka makasala. Chapter 2, Chapter 3, no one is righteous pag-abot Chapter 4, Chapter 5. Ara na dira ang grabe nga kaluoy bugay sang Dios. No. Ara na pag-abot Chapter 11. Anong konklusyon ni Apostol Pablo? by Him, through Him, to Him are all things. To God be the glory forever and ever. Amen. Why naman bal si Pablo yasya grabe ng juice. Grabe ng juice. It is an expression of God's grace. Do not hide it. Do not cover it. Palapit sa Diyos. Kaya ang Diyos nagabugay. Ang Diyos nagabugay. Verse 10. Many are the sorrows of the wicked, but steadfast love surround the one who trusts in the Lord. Be glad in the Lord. Rejoice, O so righteous. Shout for joy, all you upright in heart. Ano anong katuyuan sining tanan? Halin dito sa verse 1, anong katuyuan nga nakita sang salmista sining tanan? Kunin mo lang tawo ng verse number 11, grabe na. Be glad in the Lord. Rejoice In the Lord, O righteous, shout for joy, O righteous. All you upright in heart, be glad. All you upright in heart, rejoice. Yes. Naanaang konta ang kapatawaran sa likod sa ngaton kasalanan kung naton lang taon ang salmista, all for the glory of God. Ephesians chapter 2. Dead in trespasses and sins. Di ba Pero lang tawa ang sugpon dira. Kakun imo sum up inang bilog nga Ephesians, book of Ephesians, ang repeated nga tinaga dira nga ginagamit, almost makita natin dira for the glory of God, for the glory of God, because He is a God who saves. We are forgiven for the glory of God. Amen. You are bought with a price, siling ni Apostol Pablo. Therefore, anong sugpon glorify God in your body. Ini nga lawas, ini nga kabuhi, wala ni ginpatawad para lang maghulat sang langit, kag after that masiling dayon o gold to madlagan-dlagan di ko to. No, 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 no ginluwas na sang Diyos para himayaon mo ang Diyos sa sina nga kabuhi. ngakon kung wala na nga Diyos, whether we like it or not, paimpirno tatanan. Okay. Life Spring, members in the church, all for the glory of God all for the glory of God. Kung makita talang nga itong richness bala sa salamin, sa pulong, hindi, hindi paglantawa, imo kabuhi sa mo. Hindi pag himuha sa salamin ang inyo kay ngod, kag ba, mayo ayoko ay, ano, ni sa iya, no, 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 no. Lantawa ang pulong sang Diyos. Kung siling pa na isa kaambahanon, prone to wonder, prone to live the God I love. That's why ang year resolution here is my heart, Lord. Seal it. Take it. Because all the blessings that we receive is from the Lord. Glorify God. Be glad in the Lord. Kabayang yang imo kalipay ang Diyos. Ang aton kalipay ang Diyos. Hindi ang mga butang. Nga man, na ang kunta pila kaayo nga butang. Pero wala ko baloko na inyo economic status nag man kay sa amon dito ang amon church hindi man na silingkot eh, ining inyo nga okay okay na lang ning sitwasyon niya burn burnout subong huh? Kami kaluyan naman sang Dios 2018, nagbukpasalamat di ko sa Diyos. Na balang daw manghimos ka na. Na nagsilay kay Mrs. Ngita to church ah. No? Siling ko daw, eh, hindi ka tungod. Daw naluoy ka na ngati. Inako, eh, hindi gid makuguro di. Di huh? eh, one time may eh, nagkato sa church. Na balang simbahan namon. Ah, daw mo ang umanin. Pagkita uwi okay, kayo na, kung magwapo, sang ang ilang... Ah, ano niyo? Stage. Nadumduman e kung inubra-ubra kung stage. Ha? Muman eh. Tangan ko lang box. Bubuan ko duta. Tapan. Din butangan palpit. Ah, okay na. Ha? Huh? Nga subo lang to sa una. Kaya May hindi ganit itaas. Ang amun atop sa una. Kun itaas kong kamot, kung itaas yung kamot, ko malabot ko nang atop. Sang may nagkadto one time nga kano nagwali siya, may matiag kun iya e, pa siya daw kan kun daw hornuhan. Siya daw furnish. Di e, taas na siya nga daan, labot sa atop iya e, ga kita og ang taga sak sang iya nga. No? Ang grabe pa to, nalipat lang gig ko. Kaysa gin ginasimbol na ang atop, wala ko nakahambal sa panday. Ang lusbot, dirigin butang sa panday, lapit gid sa pulpito ni kutani dito sa mimbro lapit ba ah one time do may ano to Thanksgiving namon December ulan ati why may mo eh naog pulpito kay tubig dira gi ga shower mo no dira tipon tunga ay grabe experience ya yeah. ha huh? 2018 may ginbugay ang Dios may tao nagkadto sa church di namon kilala si Jante pa lang sa UNOR yung pasindog ni Pas, simbahan mo. I, pasuma. Pung nauna ako, ati, sige, hamba lang siya. Kung magtupa, mayo ko, hindi, okay man. Ati, pasuma-suma ko. Oktober siya, November, December. ko wala na to. Pagka December 11, birthday ko, gid, nanawag. Pas, may track da, sa gwa, sa imo, simbahan, bantay, bantay, Harap na, guro. Guha ko eh. Pag guha ko, harap ng truck. Kaya na, sir, siya, sir, may materials di de Worth 120,000. Diskarga. Pagkadusi. Sugod, panday, ubra. Sunod-sunod na. May tiles. Uh, may... Flooring na may mga, kung oh, grabe, after all, may electric pan na. Uh. Hindi na manguyab ang mimbro, Pero pirmi ko ginasiling sa ila. Bugay sang Diyos ni. We don't deserve it. Mumana ang kabuhi naton. Sa tanan nga mga failures, kasalanan nga nahimu naton, siling sang salmista, I am forgiven. Therefore, be glad in the Lord. Be glad. Sobra na nga bugay ang Diyos, sang Diyos sa imo, ang kaluwasan nga naangkon mo, ang kapatawaran naangkon angkon mo, kung wala ka gidman ginbugayan materially, praise the Lord. Ginpatawad ka. Be glad in the Lord, siling niya. Rejoice in the Lord. Kabay nga nga tagi pusoon, day in and day out will shout for joy sa kahimayaan sinang Dios nga ina kay nga aman gin patawad ta sa likod sa ngaton kasalanan. This is my prayer, member, church, life spring. Dayawon nyo ang Diyos. hindi ni sang mga maayo nga mga tao. Iti sa gathering sang mga ginpatawad sang, gin sang Dios nga mga tao. That's why I learned tama Sa New Testament, forgiving one another as Christ hath forgiven you forgiving one another. Learn to say, ginpatawad na ka. Unang siling ko sa inyo kayo na, dali ko ma-end. May isa ka sitwasyon sa 2011, Unang siling ko sa inyo sa introduction kayo na, ngang inyo pastor, amo ang isa sa mga nagdalagan kag nagkadto sa balay may nagsiling we are praying for you may natabo sa 2011 di ko pag i pero kung gusto nyo balaan just palapit lang i am very much willing uh, yambal sa inyo pila ka bulan nga uh, nabalang ginimo mo may covering nga ginimo isala nga nahimo kubiran mo lang nga nagabot naging sa punto nga gasiling naging kuya wala na ni pila ka gab almost 2 months nga wala ko tulog di ko tulog na every night ga drawing ka basang option option A malayas ka Manago ka. Siling ko, tanan ko nga koneksyon, gamiton ko. Mahiluay ko ya. Pwede ko ka panago nga hindi imbalan. Dako ka da. Ang sa mind ko. Option B. Nagabot sa punto nga ang mind ko, gasiling niya, pinaka the best guru, suicide guy. nga ko, pinaka the best nga opsyon na. Nga, pinaka the best. Kasi silin ko, kung halimbawa mapatay ko, hindi nila pabayaan pamilya ko ya. Mas maayo pa na kaysa nagtago ka lang. Kaya makita ka mang yapon, asa sana manago. Or, ang pinaka lesser nga opsyon, isugid so na nabutang pero lesser nga opsyon na ang una nga dua ka option among mas grabing gravity so as the days go by grabing struggle 2 months nga way to lugay buhi man lang pero every night makuha na ko sang option nga pinaka the best Gabalikid ko sa bata ko. Itulog sila. Gasiling hindi, hindi. Nagpromisa ka sa Diyos. Nga updan mo bata mo. Hasta mag 25 years old siya. sa unang pangamuyo ko. Hasta lang ko 50. Lord, kuwaan ako ba Kaya doon gabatyagi ko nga kung makalabot ko 60 daw, daw hindi ko na makita ang kung ano kakapoy na. Kahit eh, nag-abusar ka man sa lawas mo sa una mo. So, na-reveal ang problema. Grabe ang mga kita mo balang mga pointing fingers Pero sila siling ko kinapirmi, I am worthy nga magbaton sang tanan nga isinggit niyo. di ko malipatan. May meeting, ngako ako nasawa, ang istorya nila. Siling sa maninay, kung ako ang asawa sa bana mo, ipakaon ko na sa buaya na. Biyay na, amugin na Pero maninay na namon. Nindala kami isang isa ka pastor sa may Santa Fe. Bilin kami dito, dua kami ni Mrs. Kag dito ko nakita ang grabe nga bugay sang Dios. Ini balang ang gin siling lagi sa nga asawa ko, asawa mo. Ang una nga tao nga dapat ginambalan mo ako. Pero ang siling niya, ginpatawad ta kaya. Kagpatawaron ta ka. Kaya munang nang promise sa Diyos sa altar. Sang nabatian ko na atinaga, ang tinaga, ang nag lang sa panguna-una, kuya, bugay sang Diyos. Because I don't deserve it. What I'm saying is this. Nung ang inyo ginatubang, nung ang struggle ninyo, may Diyos nga nagapatawad, dapat magtuon man ta magpatawad. May Diyos nga nagapatawad. Palapit sa Diyos. Siyari ka sa sininga Numan ng imo, ginahimo. Kung ina nga mga butang, wala gahimaya sa Diyos. Palapit sa Diyos. Acknowledge it. Wala na sa ibang nga mas nakaintindi sa imo ang Diyos. Palapit sa Diyos. Kung ina nga Diyos sa imo, sininga aga, kita mo iya bugay kaluoy sa imo kabuhi dayawa na nga Dios di na nga Dios hindi na pagtalik di nga Dios dayawa siya siling ko learn man ta magpatawad learn magpatawad. Nakabaton ta sa bugay, ekspresar ta sa iban. Kabay mahimaya ang Diyos sa aton kabuhi. Let us pray. Ginoo ang amon kabuhi, kaangay sang salmista. We transgress the law. We miss the mark. Ginlubag namon ginoo ang imo standard. And we are worthy. We deserve judgment. Pangsalamat gid angay sa ginsiling sang salmista Blessed is the man whose sin, whose iniquity, whose transgression is forgiven. Maluoy ka Lord. Tuguti nga makita na namon sa amon kabuhi. That we are all blessed because of what you've done to us. Ginbugay nimo ang kapatawaran sa ngamon sala. Ginbugay nimo ang kaluwasan nga hindi kami ginuot ako sina nga mga butang. Maluoy ka. Maluoy ka. Tuguti. Kaangay sang salmista nga ini nga kabuhi ini nga tagipusoon will rejoice in the Lord will be glad in the Lord kaluoy Ginoo nga ina nga butang malabot sang sini nga kabuhi sa imo kahimayaan kag kadayawan Nagitugot man Lord Makatuon mang kami magpatawad ay, eh. as Christ has forgiven us. In ko sa iyo, ang ini nga church, sa leadership sang mga elders, itugot nga ang bugay nga na makita sa ila pagkabuhi as a church that as they fellowship together, as they live together as a church, makita ang pagpatawad, makita ginoo ang imo kayo, makita ang imo kahimayaan kag kadayawan. i blessing ni nga Church Lord mightily gamita sila for your glory and for your honor. Salamat sang imo katutom as they will celebrate sang ila anniversary next Sunday. Lord, bugay mo na sa ila. Kalabot sila sina nga adlaw. Bugay mo na sa ila. Tuguti. Let day rejoice mahimaya ka, maluoy ka. Salamat sa imo kaayo, salamat sa imo katuto, may Christ ni we pray. Amen. Thank you very much.